Sa number 10, Bagyo Josie naging isa na lang ka low pressure area samtang may LPA pagid nga ginamonitor sa gwa sang PAR. Isa na lang sa karon ka low pressure area ang Bagyo nga Josie nga yara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ginapaabot nga magagwa man ini gilayon sa PAR. Wala sang kun anuman nga direkta nga epekto sa Pilipinas ang LPA. Samtang may isa pagid ka low pressure area karon nga ginamonitor ang pag-asa sa may northwestern area sang Luzon sa gwa sang PAR. Gina-forecast nga hindi naman magsulod sa PAR ang ini nga LPA. Wala man ini sang direkta nga epekto sa Pilipinas. Ang habagat ang nagaapekto na lamang sa karon sa area sang Luzon. Samtang ginapaabot ka mangin mainit ang lakat sang panahon sa Visayas kag Mindanao. Pero sa Visayas may tsansa sang mga pag-ulan kun hapon kag kun gab-i.